komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Radio Philippine Standard Time, 1:32. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Diet Tubs. Basta diarrhea, Diet Tubs the best. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Ang ining bahin ginadulong sa inyo sang Rexidol for
hapon naman sa ito mga palangga nga mga tagpalamati kag ang inyo naman kabus nga lagad si Tita Wilma. Yes, po naman ninyo para karon nga adlaw, Martes nga edisyon sang This Is My Life. Hulyo 14 na, tuig 2020, kamusta lang sa inyo? Ang aton pagpangamusta kung bala nakapanyaga na nakapanyaga na o kung anong ginapulo pa mensar ninyo dera? Or ano man ang inyong mga ginaplano dera? Sa kutob sa aton malabutan sa karon iya nga hapon sa aton pagpangalagad sa This Is My Life. Te kabalo naman kita sa gihapon kita padayon nga nagapakig-away sa COVID-19. Bao, Ginoo ko. Ano na lang ini nga pangabuhi kung si Tuto Robert pa, si Tuto Robert visitasyon nga nagamal, ano na lang kita sinitito Hindi, ang tanan may katapusan. Kung saan o wala naton mahibaluan. Gani kita magapadayon man sa paghatag proteksyon sa atong tagsaka kaugalingon. Dala na da sunod ang tagsaka miyembro sa aton pamilya kag siyempre man ang aton palibot. That's why nga mga health protocols, ang mga restrictions dapat naton nga padayunon. Mga anak, please lang gid. Kung wala man lang kita importante nga hilimuon or kaladtuan, much better dira na lang kita abi sa sulod sang balay. Kay samtang nagapabilin kita sa sulod sang aton puluyan, luwas kita sa COVID-19. Makabulig pa kita sa iban, di ba? O sige, Tita Wilma, kagang ato naman mga anak nga mga hindi ulugtasan tawi, gamay lang nga pagkasalawayon, Ining aton mga violators, kung tiun sang kagabiihon, diin bala ka mo nagakato na. Ano gid bala? Hindi gid naton bala ina mapaiway? Ay nga mga anak ka mo. Kung ako lang personally pamangkuton na tungod sa curfew hours, na bilang ginikanan, ako kumporme nga padayunon ina. Pero kung sa mga negosyante, titawe, hindi man na kami mabuhi, gid man. Amo na nagapangabay kami, nan. Pero kung magpadayon ang curfew, kita naman naton, di ba, ang crime rate naganubo. Temprano pa mo nagatililipo na. Kalabanan nga daan subong yung mga violators, ang mga kabataan. May mga kalabanan pa mga minors, himakon mo na bala mga iloy kag mga amay. Kung ano ang pagbuot sang kung ano ang pagbuot sang aton gobyerno lokal, mahibaluan naton kung bala ang aton lugar diri sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, magapadayon nga gapaidalom kita sa Modified General Community Quarantine. Okon, Okon. Amo na lang nitawe. Ano ang aton mangin kapalaran after tomorrow, July 15? Kung magapadayon o kung bala kadto na kita sa new normal o kung GCQ. May modified na ta mo, di ba? Modified GCQ na ta, di ba? Kung hindi kita magdisiplina sa kaugalingon naton, kay hindi man kita magpadisiplina sa nagapatuman sang dapat naton himuon, anon lang himuon, talang tawa bala ninyo anak, ang mga nagakatabo. Kita ninyo sa telebisyon, mabatian ninyo sa radyo, sa mga update, iyan na tungod sining COVID-19 nga ini, nga nagadamo ang mga pasyente sa ospital. Inatanan connected sa COVID-19. Anong matabo kung wala na dalan sa apektado sini na gani kinahanglan lang, sige na para sa aton, diri iya, gani relax lang anay, Relax lang kita dira. Kag antes man tawe, syempre hatag kita anay gamay nga update sa dalagan sang ato na panahon halin man sa pag-asa kung ano na si Karina, ining tropical depression Karina, di na siya southern portion sang Taiwan, nagapalayo na siya sa probinsya sang Batanes
pero iya direksyon pa kadto sa southern parts ng Taiwan. Kag siyempre man sa 11 a.m. weather bulletin sang Pag-asa, katapusan si Karina nga nasiplatan 155 kilometers west. 155 kilometro na katundan sa Basco, Batanes. Ang puwersa sa iya hangin nagalabot sa 45 kilometro por hora kag may pagmadlos nga nagalabot naman sa 55 kilometro por hora. Ang hulag sang bagyo may kada sigon 25 kilometers per hour. Ang iya direksyon aminhan na katundan, northwest. Kag napabili niya ang, nagapabilin sa tropical cyclone wind signal number 1, ang Batanes. Magadulot sa gihapon si Karina sa mga lapta-lapta nga mahuyang tubtob kasarangan kag kun kaisa mabasko nga pagbubo sang ulan sabay sang Batanes, Babuyan Islands kag Ilocos Norte. Pero ginasaligan magahuyang siya kag mangin isa na lamang ka low pressure area o kun LPA. Di salamat man kita kag pasalamat kita nga wala gid siya makahalit man. Pero abi ninyo na natungod ni sa ginapatuman sa aton nga mga health protocols, mabatian talang bala ang mga opinion. Man kung masiling para sa mga violators, kung ma-encounter ni nila ang medyo masakit-sakit nga mga penalidad, siguro masunod man ni sila mo. Ano pa nakakuha man sa akon atensyon? Ang bahin sa probinsya sang Pampanga, nga? Ang gobernador sang Pampanga nga si Governor Dennis Pineda, iya pangagin istrikto ang ordinance number 756 ina may angot sa pagsuksok sang face mask, na? Ang pagsuksok sang face mask kagang executive order number 11-B nga 11 p.m. until 5 a.m. curfew sa amo iya nga lugar. Kung diri sa aton sa siyudad sa Bacolod 10 p.m. to 4 a.m. no, dito sa Pampanga 11 p.m. until 5 a.m. in the morning. Na amo na ang ila dito curfew. Karon, kung ikaw violator sa pagsuksok sang face mask kag violator man ikaw sa curfew, ang ipinalidad abi ninyo multa halin 20,000 pesos, 20,000 pesos sa 20,000 tubtob 50,000 pesos nga multa. O kon halos isa katuig tubtob 6 kabulan sa sinuman nga hindi iya ay isa kay tuig ya tubtob sa hindi iya magamit madakpan ka nga wala ka ga suksok sang face mask. Ting hambal ni Governor Pineda sila niya ilaman hatagan punishment ang ginikanan o kung guardians instead sila itagaan penalidad ang parents or guardians instead kay nga sila ang responsable para sa ilang mga kabataan, especially ang mga minors. Tay mga 21 years old, paidalom, kinahanglan suno iya sa gobernador, ara lang sa sulod sang ilatag sa kapuluyan, magpabilin, hindi iya maglagaw sa tiun sang kagabihon para nga malikawan ang paglaptes ng COVID-19. Di ba lang kayong ginapalikaw sa exposure? Ini mga 21 years old below and 60 years old and above. Di ba lang? Nan. Kaya makon mo kung nadakpan ka 20,000 o tubtob ya 50,000 pesos, ano na lang nabi? O konti kung wala ka inugbayan, prisuhon ka. Prisuhon ka tubtob isa katuig, halin sa anong kabulan, tubtob isa katuig. Kung ikaw violator, di kundi sukso ka na lang face mask, di ba? Puli ka na lang temprano para nga wala problema, maka-save ka ba? Na? Maka-save ka pa kabuhi sang imo isig ka pareho. Kag-angot sa gihapon sa COVID-19 ang University of the Philippines Institute of Mathematics bala, na? May ara sila nga pagbulubanta nga magalabot iya 80,000. Mau Diyos ko. 80,000,
nga magalamot sa 80,000 ang kaso sang COVID-19 sa pungsod tubtob sa katapusan sang sini nga bulan sang Hulyo. Amo inang pagbana-bana sang UP Institute of Mathematics. Ina mas mataas sa una iya nga pagbana-bana sang sa pagpanguna to anay ni UP Professor Guido David, di ba laging hatag kumanto sa inyo nga ang pagtansya nga ang kaso sa COVID-19 sa ila iya pagbana-bana magalabot mga 60 to 70,000 sa katapusan sang Hulyo, pero subong 80,000. Kailan tawanin niyo bala? Ang update kada hapon, kada gabi. Kung daw ano kadasig ka, kung daw ano kadako sang nagadugang nga mga infected sang virus nga ini. Hambal pagid na gani ni Dr. Guido or ni Yeso nga posible magalabot iya sa 100,000 sa pagtapos sang bulan sang Agosto. Inay ko po. Kay rason ni David na tungod sa mataas nga numero sang nagakalatnan sang virus sa NCR nga ginpaidalom nila sa pagtuon gamit ang lain kang klase iya sang indicator pareho sang positivity rate na ang level sang kadamuon sang na ospital kag kadamuon sang mga kaso. Di, syempre, ang magluwas pa ya sa NCR, ginasaligan man nga magasaka ang mga kaso sa mga rehiyon na kag mga probinsya sa Pilipinas. Di siling niya, ang ila trend analysis, posible magaserbi nga basihan sang gobyerno ina sa kung ano ang himuon sa mga masunod pagid nga mga inadlaw. Di mga anak, wala sa makabulig sina, kundi kita man mismo. Halin sa aton kaugalingon pakadto sa bugos nga pamilya, sa aton komunidad kag sa palibot man naton. Kinahanglan suno gani sa ila nga istriktuhon pagid, kag hugton pagid nga ang pagpaidalom sang quarantine, no? GCQ sa NCR kung mabalik sa mas istrikto pagid nga community quarantine, ina kung magpabilin ang epekto sang pandemic sa ekonomiya. Kay puwerte gidyang pag-down sa economy. Actually, bugos nga kalibutan ina. Kag sa katapusan man, mga palangga naton nga mga tagpalamati sa Bohol, ang mangingisda dito, may isa dito ka mangingisda nga may nakita siya nga isa ka ginatawag giant leatherback turtle. No? Dako-dako iya nga bao. In short, basta dako na nakabao, tawi ano na naganing tawag? Pawikan, di ba? Nakita ina sang isa ka mangingisda sa banwasang Talibon, Bohol. Inang leatherback or giant leatherback turtle, dako-dako, galing kay patay na siya. Ang hambal naman sa Taliban Community Environment and Natural Resources Office sa Consenro, ang ila sinihead, nga si Elpidio Palaca, ang marine reptile nga ini, no, ina siyang nakita nga patay na. Ang kalabaon niya is 1.9 meters ang kalabaon. Ang iya kalaparon o kasangkaron is 160 centimeters. Nan. Kag ang iya kabugaton, 200 kilograms. Imagine, dako-dako siya mo. Tingambal naman sa DENR Provincial Director nga si Charlie Fabre, ang patay nga ina nga pawikan dalon pa sa Tagbilaran City sa nga National Museum of the Philippines, Bohol, kag Bohol Environment Management Office personnel sa maabot nga Miyerkules, meaning buwas ina nga adlaw. Patay na nga lawas ang pawikan. Ama ko mag 200 kilograms ano? Kag ano pa to gani, may nakita pag ito sa kalalawran sang Bohol nga dako-dako nga whale man nan. Alauna 51 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na may tahong nga lilintunon para sa inyo. I only live to love you. I only live to love you.
upod ninyo tubtubtak na alas 3 sa sininga hapon sa inyo mga transistor radio. 684 kHz, syempre mga radio ninyo dara. Di ba, Miss Seven Heaven? Kag syempre man sa FB Live. Basta may FB account ka mo, search nyo lang Action Radio Bacolod, and from there, dira videos live, click nyo op danay kita tubtubtak na alas 3. Kag syempre ara man sa YouTube. Pwede gid. Search nyo lang sa YouTube Action Radio Bacolod. This is my life. Ay, ito naman website actionradiobacolod.com.ph. Pag-open nyo da may live man, click nyo man. Sa gihapon danay kita ni Tita Wilma tubtubtak na alas 3. Pwede ninyo dira mapadala na sa aton programa ang inyo sini nga mga messages, inyo mga greetings. Siyempre nga itong text hotline sa gihapon 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Pero dira lang kamo. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan.
Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, Philippine Standard Time, impunto las 2. Okay, yes, Tito Wilma, ito na ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang nag-aisahanon nga produkto sang Dr. Alfred siyempre nga himuhalin dito sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ini 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Tandaan lang ginato niya ngang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nami gini siya sa mga naga-experiensya sa migraine. Ginapahagan-hagan niya ang pag-atake sa imo ni migraine. Kaya nga itong Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, may ikasarang gini siya, not necessarily nga ikasarang, kundi dako gidya nga ikasarang sa pagkaayos sang abnormality sa pag-function sang serotonin sa itong mga blood vessels sa itong bugos nga lawas o mga kaugatan damo-damo tayo nga klase sang kaugatan sa lawas naton bilog nga lawas no especially na sa mga kaugatan itong pakadto sa aton sini ulo para nga hindi ikaw pag-atakihon sang imo migraine. Kag hindi lang inang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabulig man sa nag-experience sang bronchitis, pneumonia kag syempre ini kay nga antiviral siya. Antiviral, antibacterial, kag antifungal. May epekto gid na siya. Nga nagapagan-hagan sa mga infection man sa baga, kag syempre iban pagid nga mga pulmonary diseases. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea pwede na ito na Yes, Melili Oligo, good noon to we. Live sa Action Radio. Maayong hapon, kamusta lang? And keep safe. Siling ni sinungaling ka pala. Ang gakadlaw, ko na magbasa ng iyang Facebook account mo. Sinungaling ka pala, mayong hapon sa tanan, lalo na sa nanay Julita ko, na avid fans ninyo. Love Nini Edeline, watching from Kingdom of Saudi Arabia. Ma'am Elizabeth Maleka Gamale, good afternoon. Ma'am Wilma, monitor your program. Please greet JV Velo on his birthday today. Thanks a lot. Keep safe. Take care. God bless you. Likewise, Ma'am. ML Abaring, salamat man kay Fidel Nader. Salamat kay Jose Mungcal Turilla. Salamat, kid. Karoon lang ng ibay na ito man nga mga mensahe. Pero sa text hotline, tatawa. Gwit ko lang, friend ko da sa Kamandaan. Sila ni Biboy, Bibi James, Ohadi, yes. Jay Ohadi, Jancy, kag sa tanan na lang nga nakakilala sa akon. Maayo lang ang pagpamati. Greetings coming from Tuto Robin Mahilom sa Kamandaan, Bantayan. Thank you, Tito Wilma. Salamat man sa inyo. Pero sa siningabayan, syempre, si Tito Wilma magabasa sa nga aton sulat sa sininga hapon.
Wilma. Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Ang atong letter sender sa karon nga hapon, isa ini kaasawa, ma? Isa kaasawa nga may ginatago sa iya kabuhi, kag ina ang iya problema. Sa atong messenger, nagapatawag siya kay Regina or Regina. Ha? Regina, gid siguro, Tita Wen. Okay, ang sulat ni Regina, nagasiling. Maayong hapon sa imo, Tita Wilma. Kabay nga mabasa mo man ang akon malipot nga mensahe sa programa This Is My Life. Antes ko man sugura nagapangayo gid ako sang katahuran sa tanan nga nagapamati sang programa This Is My Life sang Action Radio Bacolod. Tita Wilma, hindi ko kabalo kung paano ko umpisahan ang akon sulat sa imo. Tungod sa tion nga madumduman ko ang natabo sa una nga tuig sang amon pag-updanay sang akon bana. Hindi ako mapahamtang sa akon kaugalingon. Tawgalang ako kay Regina, 30 ang edad, may bana, kag 3 kabilog ang kabataan. Tita Wilma, 7 years na sang mabiktima ako sang paghimulos, sang manghod, sang akon bana, nga nagbakasyon lang diri sa amon. Natabo ang iya ginhimo sa akon sang wala ang bana ko sa amon balay kag kami lang nga duha. Ang manghod sang bana ko mataas nga tawo. Dako ang lawas kag maskulado siya. Gani wala ako sang nahimo bisan nga nagbato ako, kundi ang maghilibion. Duda ko gani, tita, nga iya ang kamagulangan ko nga bata. Siguro, pagbuot man sa mahal nga Diyos, nga mapatay sa road accident ang manghod sang bana ko. Duha ka simana matapos ang iya ginhimo sa akon. Tita, pagkaligad sang 7 ka tuig, wala gihapon sang ihibalo sa natabo ang akon bana. Pero ginakonsensya ako. Nagabalik-balik sa akon pensar ang natabo. Ina ang nagtulod sa akon para iistorya ko sa imo kag pangayuan sa imo opinyon ang akon sitwasyon. Kun bala, dapat ko nga ihambal sa iya ang tanan. Ari lang ako nagapamati, Tita Wilma. Salamat gid sa pagbasa. Regina. Sa imo, Regina, una-una sa tanan, maayong hapon, kag salamat gid sa imo. Salamat sa imo pagpakigbahin
o kung sang yes ang imo pakigbahin sang isa kahitabo sa imo kabuhi nga hindi mo malipatan. Makabig nato hindi mo na malipatan for 7 years nga ginatago-tago mo na sa imo sini kaugalingon. Pero siguro kung aton man panumdumon, no? Mamo na isa makasiling tabala nga wala sang likom nga magapabilin nga likom. Hindi bala? Pero, di ba, sa pagbutig or lies, may ara nga white lies and ano gani? Masiling na lang kita good lies and bad lies. Paminsaron mo inderihina. Let's say, kung imo ina isugid sa bana mo, ano bala ang iya mangin reaksyon? Ano bala ang padulungan sang tanan? Kay ikaw ang nakakilala kung ano ang batasan sang bana mo. O kung ano bala ang matabo kung taguon mo na lang ina sa imo kaugalingon. Kagdalon, samtang ikaw nagakabuki. Ang pamangkot ni Tito Wilma, may iban pa bala nga nakahibalo sang imo sitwasyon o kung sang natabo sa imo kabuhi? Paamo na bala, Tita Wat? Di bala? Yes. Kabalo ka ba inderihin akong kaisa may mga hitabo sa aton kabuhi nga mas maayo pa nga magapabilin nga likom ang isa ka likom kung ina magabunga lamang sang kagamu sa kabuhi sa imo kabuhi kung imo pa ibuyagyag. Di ba? Muna saling naton good and bad lies. Di ba? Hindi mo man gusto nga mangin biktima ikaw. Di ba? Nga kagustuhanan mo bala? Nga himuslan ka sang utod sang imo bana? Hindi. Kabalo kitang sa sulod sang 7 ka tuig, imo ina ginaantos nga pagtago sa imo kaugalingon kag imo ina ginakalisdan. Wala ka sang sala sa natabo. Wala ka sang sala nga dapat mo pas-anon kag lukduhon dira sa imo kaugalingon. Ha? Ano na lang dear, no? Itugyan sa mahal nga Dios. Magpangamuyo ka sang hugot sa balityagon mo. Ipautwas mo ina sa mahal nga Dios, although nga nakahibalo siya, lain gid ko maghalin mismo sa imo balityagon kag sa imo mga bibig ang tanan-tanan. Para maangkon mo ang katawhayan kag kalinungan, ang ginatawag nato ni inner peace. Inner peace. But singaron, sa kaibuturan sa aton balatyagon, sa kaibuturan sa aton pagkatao. Dumdumon mo lang, napatay na siya, madugay na siya nga napatay, malawig na, di ba? Pero nakapangayo siya bilang kapatawaran sa imo, sa iginhimo sa imo, nan. Oo man, o kung wala man, siya nakapangayo sa kapatawaran, ang Ginoo na ang nakahibalo para sa iya. Kag kung ikaw man lang, dalikid lang. I'm sorry. Kung ikaw man lang tubtob karon nakahibalo sang tanan, di ba? Mas maayong ara na lang na iya sa imo, na. Ara na lang na iya sa imo kay ti patay naman ang utod sang bana mo. Hindi mo na pag-isugid sa iya kay basi sa tiun nga ihambal mo pa sa nga bag wala naghambal patay ng utod ko amo ni kaglain pang iya sini pagbaton nan kag magbagong iya pagtamod sa imo pati ang bata maapektuhan. Maumid ang bata sa kung ano man ang mga reaksyon sang bana mo sa natabo. Ipangamuyo ang tanan. Kag ginasulit man ni Tito Wilma, hindi mo, ikaw ang nagapabugat sa kaugalingon mo, gani hindi pagsiluting kaugalingon mo sa nakaligan. Hindi pagsiluting kaugalingon mo sa nakaligan kay hindi mo ina kagustuhanan. Natabo na ina, na, gani magpangamuyo ikaw sa mahal nga Diyos, nga tuytuyan niya ikaw kung anong dapat mo himuon, kagbuligan niya ikaw
Kung ano ang dapat mo himuon para madula ina sa imo balatyagon kag paminsaron. Para sa imo, halin kay Gary Valenciano. Man ginapatungod para sa atong letter sender sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Regina paagi sa atong messenger gani kamo dira mga palangga naton nga mga tagpalamati kung may mga istorya kamo sa inyo kabuhi nga hindi ninyo malipatan nakatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon man o kung problema man nga inyo ginaangkon kag nagapangayo luyag ninyo pangayon man personal opinion and advice ni Tita Wilma pwede nyo naman share sa aton paagi sa Messenger. Pagi sa inyo Facebook. Open yung inyo Facebook account. Search nyo lang personal nga account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton. I-send nyo lang. May send message na. Click nyo lang. Pwede nyo mahinagong inyo ngalan kagang inyo address. Diba Tita We? Alas 2, just 6 Action Radio Philippine Standard Time. Ang hambal ganin ni 7645. Oh. Good PM Tita We. Ang mahambal ko lang kay Regina, nga taguon mo na lang ina, nga sikreto kay wala mo pa mahibali kung imo inaisugid kung bala maintindihan o kung hindi ikaw na maintindihan sang bana mo siguro wala man maglapta ikaw man lang kagang imo bayaw taguan na lang kag itugyan mo na lang sa Dios ang tanan para wala gamo amo lang na akon matugda Tita We si Amancia Intang sang wayang phase 2 barangay 3 sang Himamaylan salamat gid kag maayong hapon pamo kana bala ta We ang tikay tuod man gid na para na lang sa kaayuhan kag kalinungan why not diba siling ganin 2182 good PM ta We Regina, if I were you, you better keep that secret. Remember, you don't even know what will happen if you're going to reveal that secret. Perhaps that secret would somehow change his feelings towards which eventually lost your relationships. Kung ako, wag na. May rason man ang pagtago mo. Albert of Kabangkalan. Hi and hello. Kamusta lang? Miss ko giniaton mga texters, di ba? Naga-monitor lang kami sa program mo, Tito We. Greet ko lang si Darwin, Bibing, Rose, Ann, Kagunyok. Nga nagapamati. Indaylan ni Jeromiano sa hibuaan. Tapas ka peace. Thanks, Gid. Okay. Ang aton anay celebrity Kojic soap naman para sa atong dira mga kinis malumok ang panit. Alin sa guya pagkato sa bubus ng lawas. Yes, ang atong sa mo ang mga pinalian sang punggod mo, pinalian sa imong skin, mga itom-itom da, mga pikas-pikas, yes, wrinkles pagid sa mga nagaedad, ginapahugot sang celebrity ko. Kutuhod,
imo underarm, gamit, diba? Sa kalugar, available man sa tanan nga mga butika diri sa tubangan sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag diri sa kilid man ayon kag sa idalom sa Action Radio sa Jax Marketing. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, kay Nining Malo. Yes, in Daywi, mayong hapon Daywi. Ino Nining Malo, mayong hapon man. Dodo Larry, good afternoon lang. Kay manang Perla kay manang Mercy, did I get well soon manang Mercy. Hi and hello lang. Na kay syempre man kay Muna Dinoy, mayong hapon kay Ruming kag kay Kerum. Salamat man. Alma Gonzalez posisyon. Miss ko boses mo, permi daw boses ko man. Wow! Nami, Miss Alma Gonzalez posisyon, salamat gid. Tawi pakigwit lang sila Nanay Norma kag Tata Felipe Sumagaysay. Always gid ka pamati si mo adlaw-adlaw kay Chay Melia Dumalaog sang barangay neto La Castiliana. Salambata. Salamat gid tawi. Leda Zamora Yamagishi. Watching from Tokyo, Japan. Hi, ma'am. Good afternoon. Thank you so much for joining. Kay Michael Van Lechica, good afternoon. Tito Wilma, watching from Cagayan de Oro. Pero dali, gid lang kay makadto si Tito Wes ang aton i-share sa inyo karon nga hapon. Hindi na tungod ni sa aton mga neighbors, aton mga kaingod o kung katupad balay, no? Lain-lain nga klase sang tupad balay. Samtang subong sa gihapon do ginadumili pa, di ba? Hindi lang nga daw tawi kundi ginadumili pagid ang pagwa sa aton puluyan kung pwede ara lang kita sa balay para kita safe, di ba? So sa padayon man nga pag-quarantine sa aton, hindi pwede makapaggusto sa gwa sa aton balay, wala kita sang iban nga ginahimo kundi hala libot-libot sa sulod sang balay, li sa bintana, li sa kudal kung sino makita para makita mo ang nagakatabo. Mga senior citizen, di ba? Pag magsiling may pulis, din pulis, li man gadalagan, pa makita man ang pulis nga naga-uniform, dalagan man gali pasulod. Amoy nagasadya sang kabuhi naton nga medyo masubo man tungod sang perwisyo nga nahatag sa aton kaghalit sang COVID-19. Pero speaking sa nagkalain-lain nga klase sang tupad balay, identify niyo kaugalingon niyo kung din kamo de rin na yun ha. Ano ang tupad balay mo? Chaki? Anong chaki tawi man? Sa iban malang nga pulong magsiling kay chaki na mga backstabber nan. Inablang tipo nga super buot kung istoryahon ka, syempre kaatubang ka, pero kung nakatalikod ka na, kaglain naman ginaatubang niya, amo na kabalo ka na na. So medyo halong ka sa mga ala chaki nga kaingod mo. Kay base
abi mo bala friend mo, kag masaligan mo, gali, fake gali, libakon niya ka, okay, may ara sina, di ba? May ara da sa inyo. Isa pagid ang mosang, ano nang mosang? Ini mga chismosa. Nami iya mga chismosa nga mga mapuslanon nga ginachismis, kag makabulig, di sa pangabuhi, di ba? Pero kung chismosa nga makahalit sa imo, kag nagapamantay lang sa imo palibot, hindi na siya nami na. Ina mga tupad balay-bala nga mas pasya iya nakahibalo sang life story mo sang sa imo mismo kauglingon, di ba? Pati gani mga istorya, mga chismis sa piyak iya nga dalan, kabalo pa na sila. Never mind. Kung kaisa ara man nga may ara halimbawa, wala na may kung kisa may ara bala nga kung makita ka nga nagapauli, may mga dalaka, may mga pinamakal ka, ay pati pa na kung kaisa ginahimo pa na issue, amo na ikalala. Labi na kung inyong mga balagi, inikit-ikit lang, na. Kagbantayan, grabe, mga dalam-daman. Kanabi lang, no? Ay, mga anak ka mo. Ang isang pagkikaklase dito, dead ma. Magsiling ka ng dead ma, pawalaan mo. Dead ma as in dead ma, gid bala? Pawalaan mo lang niya. Inang may ara, hindi pa may ara ka muna dato padbalay. Magsiling ka nga dead ma, inabalang wala ka pa ni nga lasang tion sang kagabihon o kung sa kaudtuhanon nga inupahuway sang iya katupad balay. Hala siya yung nagapauwang sang iya dara sound, naga-karaoke or naga-videoke, na wala iya labot. Wala bala sila. Kung gusto mo ya bala magpahuway, kung matulog, ay ilay gusto nila nga mag-enjoy, wala sila ya labot sa palibot nila na amo na silang mga tupad balay nga mga deadma, amo na sila iya nga daw halos tanan pwede celebrate nila para bala may rason lang nga magahod sila dira sa ila palibot na kagang isa ang friendly. Mainabyanon, di ba? May ara gina. Amo ginang paborito neton nga kaingod, di ba la? Ini mga friendly nga always smiling o hi, hello and hi, kamusta ka mo da? Okay lang. Do ka nami lang na iya, di ba? Tungod kun kaisa makasiling, may ara pa gani nga free for all. Ano to free for all ang wifi nila. Hindi, tingala kumain na. Nami, yung may ara yung iban, ara lang da, tubangan balay mo sa piyak lang nga dalan. Gali kay kabalo sila yung magkuha kung paano sila magka-connect sa wifi sang iban. May ara man nga siyempre ang mga friendly pagid. Ang mga minangabagay, mga gagmay-gagmay, mala na tawa, di ba? Makag-ara yung nga, hindi sila malipat sa pag-share sa ila sini mga friends, di ba Nining? Yes! Share sang food, ang ila concern, nan-ara dira. Let's say, pagid kung may mga okasyon, kung kaisa, na kisa ka panghatag pasudan, panghatag pasaging, o pati balunggay, di ba? Bongga. Na mo na mga friendly na ton nga, mga neighbors. Kaya ano tawe? May ara pagid kita, yes, so friendly na ton nga neighbor, nga kung kaisa bala pati problema mo, ma-open up mo sa ila, di ba? Kaya nga, komportable ang balatsagon mo sa ila. Kagti sa sobra man nila ka friendly sa imo, permi man ikaw ready, permi ikaw ready or sila ready sa paghatag sa ilaman opinion or advice sa imo, nga kung kaisa malipatan man nila, or malipatan man nimo nga sila or ikaw may kaugaling may tagsaman ka problema. Pero timangkot lang idya si tawe, ikaw ya, ano ka nga klase sang katupad balay? Ano ka nga klase sang neighbor? Friendly ka bala? Deadma ka bala? Mosang ka bala? Ang mosang is just mosa? O kunchaki ka? Nadiin ikaw dera, ha? Ay, oo mga anak, sa karon iya sa panahon sing pandemic, kinanglan mangin maayo lamang kita, kay happy kita, bulig kita sa ato ni Siga para kung paano man sila magmangin ni malipayon, kag kung ano ang aton makontribute sa ila bilang friend, bilang pamilya, bilang katupad balay naton. Kabaluman kita ngang tagsa-tagsa sa aton lain-lain man kinaiya lain-lain batasan. Pero may ara gidiya nga
kabalo magbatsyag sa iya isip ka para. Amo lang na siya, ano? Alas 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Araay, kung problema mo kwarta, kagusto mo mag-loan tungod sa imo sini negosyo or kinahanglan sa mga kabataan sa karon, kalabihan mong kabataan sa edukasyon, tipinsarable ko nino mga kinahanglan nun. Kag ti kinahanglan ito nga mag-loan, ano nga klase ng loan, inquire lang kamo sa Golden Sun Finance Corporation. Pa-inquire lang kamo, pamangkot kamo kung ano mga requirements, i-comply lang ninyo, madasig ang pag-process, manubo ang interest. Number 0925-708-8424. Outside Bacolod, may mga branches sila dito sa may Bago City, Kabangkalan City, may Silay City, man kag Victoria City. May ada pa sa Dumaguete. Pero relax tititawi magabalik pa pagkatapos man sa aton commercial break. Sample Plus Gold. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Sa ito na mga kauturan para sa itong healthy nga liver, kinanglan ginato ng DTX 500 capsule kay syempre na makabulig man sa pagtinlos ng ato natay, paagi man sa pagkuha sa mga toxin sa aton mga ginakaon kag ginainom adlaw-adlaw, di ba? So DTX 500 capsule ang may pinakamataas
madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginainganyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, abtik banat sa apat. Okay, padayon man si Tito Wilma, of course, Tito We, di ba? Kay Hamza Mongketar, Gabi, good PM, Tito Wilma. Arigid ko now sa imo. Ha? Avid listener from Takuling, salamat kid mayong hapon lang dira. Kay Bibing Balasabas, salamat man kag mayong hapon man. Ha, happy birthday ko no anay sa iya magulang Pilar Angeles Canha. Ha?
Sa happy birthday sa magulang ko, Sister Paula Angeles sa Santa Rosa, Laguna. Ginatamyaw ko man si Nanay Gapamati, subong Nanay Jute Angeles. Kag sa mga bata ko si Colleen Kenneth Kendrick. Tamyaw ko family Angeles, Canhata Usadas, Waringon, dari sa La Castillana. Salamat kita and God bless. Erwin Gonzalez, Sir, thank you so much. Dira sa may maaw, na? Kay Erwin, kag kay Coco. Salamat gid sa inyo, dira. Kag maayong hapon man sa inyo. Salamat sa suporta. Mapaamo ka na wala daw. Ito tuwod man gid, oh. Tuwod man gid, di ba, Sir Erwin? Yes, dito, Mapaamo ka na. Kay Tutoy Bibo, sila ni Tutoy Bibo, wala sound. Hambal ni Jinx Avionaliv, no sound sa live, Tito We. Hindi basta ga-play si Tito We music, tandaan nyo gina. Hindi nyo gin babatian. Apa si Tito amoy na siya, kaya hindi pwede. Kaya, aral na siya. Pero kung sa radio, siyempre mabatian nyo gin si Tito Wilma. Hope you understand. Okay. Sa mga nabili na ito, mga zodiac sign, ari na, tapuso na ito ng horoscope. Capricorn na kita. Sa mga Capricorn, mga nataw Disyembre 22, tubtub Enero 19. Oy, Capricorn, limitahi ang pagwa sang kwarta para hindi ka makabatyag sang kapiuton. Hustugin nga pagbudget ang imo himuon. Si Ace 15, 24, 30 kag 37 mga maswati mga numero, yellow-green is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarius, kung hambalan ang seguridad sa trabaho, ara sa mga kamot mo ang imo kapalaran. Hindi ka maguntat sa pagpaninguha. Gets mo? Yes, Tita We. Maswerte mo nga mga numero 7, 13, 26, 30 kag 37. Red orange is your lucky color. Sa mga Pisces naman, mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ang tanan nga nagakatabo or tanan nga matabo, karon nga adlaw, magapaborgid sa plano mo. Wala ka sa maging problema sa kwarta. Oh, good for you, Pisces. Mga masuwanti mo nga mga numero 8, 16, 24, 34, kag 43. Apple green is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign nga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Ang imo napili nga career, amo ina magadala sa imo sa kadalagan sa ulihin. Hindi ka man magkalipat sa pagbalo sa isig kapareho mo nga nakahatag sang kaayuhan sa imo. 5, 27, 30, 41, kag 45 mga maswati mga numero, dirty white is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtub Mayo 20, bisan tad-tad ka sang problema tinguhaon mo gid nga maghihom karon nga adlaw Taurus, kag sigurado may solusyon nga mag-aabot. Kag kinahanglan ang pagpamati mo sa advice nga ihatag sa imo nga mapuslan mo gid kag makabulig sa imo. 8, 15, 24, 28, kag 42 mga maswerte mga numero, turquoise is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Abril 21, tubtub Hunyo 21, magkaan ko ikaw sang control sa imo appetite. Baw, hindi man magpagusto, Gemini. Tungod ko hindi, baw, labi ka paghid. Nga magadako. Likawan mo man ang sobre-sobre nga pagkulaw. Mga maswerte mo nga numero 3, 18, 29, 33, kag 36. Silver gray is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Ano ganito ito, Martes, Hulyo 14, tuig 2020. Ang ibandera, syempre, nagawala ito tawi kay Tibwas. Ano na gani? It's payday. So, happy na sila. Gani, relax lang ka mo. Especially dira sa mga taga-barangay sa Guanwa, sa May Valladolid. Mayong hapon, kag sa mga taga Purok Habhab dira sa Purok Habhab. Sa Dalan Habhab sa may
Purok magbinuligay, mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Nanay Lina, yes, binat mayong hapon kay Nanang Laida. Kay Chay Irma sa ilan na Junior Abiner sa para pamilya Karanzo. Good afternoon, Chay Pingot, kay Chay Ronia, kay Nanay Milag, mayong hapon. Relax lang anay, dugay-dugay ha, pero mabalik mo na si Tita Wilma. Pero ang aton gali anay nga Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia, but silingon with natural sweetener. Sa kay Stevia na it's a natural sweetener, di ba? Ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia produkto sang Dr. Alfred syempre nga may US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen natural and 100% organic. Pinaka the best ina sa mga bata kag sa mga nagaedad 60 pasaka, na? Kay nga ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia, kompleto ini sa protein, vitamin, You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Orasyo Imperata, batok sa N-coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sa imo panabang, batok sa 2019 N-coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamugin nga salamat sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati. Kay Lord at Termil, salamat man sa inyo pag-upod sa sininga hapon. Tito Webas na
At basta magkapamati ko sa imo program, daga ka relieve ko sa stress. Always gid kami ga-monitor sa imo program. Kay mama ko Rose Valencia sa Family Fernandez sa Australia. Sa akon mga kids, kay Lance Kisha, kay Zian Matthew. Thanks, kid. Kay Nicole Lacson, nga nagaupod man sa aton, kay Inday Marlene Diaz, salamat. Kay Nelson de la Cruz, kapamati, gid, no? Anyway, gustuhon ko man nga ubuson. Ay inyo mga greetings. Nagapangayo, gid si Tita We, pasensya, no? Ay ito oras, pasensya, gid. Pero nagapasalamat si Tita Wilma sa inyo pag-upuntig sa kakahapon. That is This Is My Life. Gani, buwas naman kita mag-updeny. Standby na sa masunod nga drama, mensahe sang paghigungan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.